Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island Region ng amon idulong sa inyo. Kagyaring atong top story subong nga adlaw, October 30, 2025. Mga area nga apektado sa ethanol water waste spill mas naglapad na gid. PUV drivers, konduktor, dispatcher sa Bacolod ginpaidanom sa drug test. Anong ka jeepney drivers nagpositibo sa paggamit sang illegal nga droga. Private individual ginaalagar nag-uyat sang payroll sang mga JO worker. Sweldohanay sa Bacolod City Government Center na untat sang makadali. Kawatan sang Vendo car wash sa Bacolod City dakop sa CCTV. Kag sa good vibes, installations ng solar panels sa eskwelahan sa Hinubaan natigayon. Problema sa tubig na solusyonan. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, ITCZ, padayon nga nagadala sang ulan sa Visayas samtang LPA nakitaan sagwa sang PAR. Dako sa gihapon ang tsansa sang pagbuubo sang ulan sa Visayas, lakip ng isla sang Negros bangod sa Intertropical Convergence Zone o kun ITCZ. Gani dapat mangin alerto sa posible nga pagbaha kag landslide. May low pressure area nga nakitaan sagwa sang Philippine Area of Responsibility malapit sa Mindanao. Ginapaabot nga magasulod ini sa PAR sa Domingo o kun Lunes nga adlaw. Kung mangin isa ka bagyo, mahimo mag-igo ini sa Luzon o kun sa Eastern Visayas sa masunod nga semana. Sa number 9, patay nga butanding na sapuan sa EB Magalona. Isa ka patay nga butanding o kun whale shark ang nasapuan sa baybayon nga sakop sang barangay Pasil sa banwa sang EB Magalona. Ginsiling ni Kapitan Sharon Patok Belen sang barangay Pasil na trap sa punot ang nasambit nga butanding kag patay na sa makitaan sang caretaker. Ginguyod sa duha ka pump boat ang nasambit nga butanding halin sa lawod pagkadto sa higad sang suba, kundiin ginpakutkutan sa backhoe kag ginlubong. Ang butanding ang may kalabaon nga 22 katapak kag kalaparon nga 7 katapak. Sunod sa kapitan, nagpabalo na sila sa Municipal Environment and Natural Resources, sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, kag nagtawag man sila sa local government sa EB Magalona. Masami nga may nagapakita nga butanding sa lugar, suno sa kapitan, apang iya panugyan sa mga taga-baybay, amo nga kung makita nila nga buhi, ibalik lang sa dagat. Apang ini nga ugada, patay na ang butanding sang ini ang makitaan. Sa number 8, 250 million pesos nga proposed bridge sa Moises Padilla sa idalom sang Kanlaon Recovery and Development Plan, ginbisita sang validation team. Proposed bridge sa Moises Padilla nga magaserbe nga ilaalagyan en kaso nga may kalamidad nga mag-igo sa banwa ang ginbisita sang team gikan sa NDRRMC upod ang OCD bilang kabahin sang validation kag evaluation. Suno kay Moises Padilla Mayor Elia Garcia Yulo, ang pagpatukod sang 250 million pesos nga balor sang taytay pakadto sa inulingan ang kabahin sang ila nga contingency plan labi na kung may disaster nga matabo sa banwa. Ini ang nagalakip sang threat gikan sa bulkan Kanlaon kag ang pagbaha. Sa ilang nga proposed project sa idalom sang Kanlaon Recovery and Development Plan, nagalaba sang 80 meters ang taytay, ilakip ang footing, magadangat ini sa 125 meters. Ini ang magaserbe nga exit sa mga poblasyon barangays nga nagalakip sang barangay 1 to 7, Magalyon Cadre, kag bahin sang Udjong, kung may paglupok sang bulkan o kung pagbaha man. Mga 30,000 kapumuluyo ang yara diri. Sa karon ang nagapabilin nga alagyan lamang amo ang hanging steel bridge
nga sang tiyempo pa ni anay Congressman Ignacio Arroyo Natigayon. Hindi nalubos nga makasarang inian kaso nga may matabo. Ginapaabot nga matigayon ang proyekto suno kay Garcia Yulo sa 2027. May proposed 50 million pesos sa project man para sa pagtukod sa spillway kag hanging bridge nga magataytay sa Purok Paho kag Hacienda Pocatod sa Pudyo. Wala kami agyan ang Moises Padilla, wala exit. Kung especially magdubli ang disaster, wala ang kanlaon kaga inulan, mabaha ang area. Ang amon nga contingency plan, evacuate kami diri pa kadto sa barangay Inulingan. So that's the whole poblasyon, barangay 1 to 7, Magaling Kadre. Na diri kami makadto sa barangay Inulingan and parts ng Udyong. Parts ang lapit lang di sa poblasyon. Dili kami tanan ma-evacuate sa Inulingan. The zone bridge. Sa number 7, private individual ginaalagar nag-uyat sang payroll sa mga JO worker. Sweldohanay sa Bacolod City Government Center nauntat sang makadali. Nauntat sa makadali ang pag-release ng sweldo sa mga job order workers sa Bacolod Government Center kainas ang aga. Ini matapos may ginalegar nga pribado nga individual nga nagauyat sang payroll. Nagapila na ang mga JO workers para sa ilang nga sweldo sa lobby sang BCGC sang personal nga nanaog si City Legal Officer Attorney Carol Joseph Chu kag temporaryo nga ginpauntat ang pagpanweldo. Suno kay Chu, may reklamo nga ginpadangat sa iya opisina angod sa ginalegar nagpauta nga persona nga amuman ang nagauyat sang payroll. Gani ginusisa ang amo nga alegasyon ni Attorney Chu pod kay City Administrator Attorney Mark Mayo. Ginsiling ni Attorney Chu sa interview sa media nga dapat personal nga magkuha sang inasweldo ang mga JO workers kag ang magauyat sang payroll dapat ang in charge o kunang gikan mismo sa syudad. Angot diri iyang ginpangayuan sang incident report ang City Treasurer's Office nga silang in charge sa releasing sang sweldo. Ginsiling ni Attorney Mayo nga ang mga JO workers sa tio ni Anay Mayor Albi Benitez ginapaagi sa ATM ang sweldo. Sa ATM ang dapat ipaagi ang sweldo nila karon suno kay Mayo o galing kay on-process pa ini. May kapin sa 1,000 ang JO workers subong nga administrasyon. Gusto yan, hindi na pa-document kung ano yung tanan tubong ang mga papeles dito, ang payroll, gina-document na dito, ginapakwa ko itong mga kopya. Kadua, ginapasubmit ko namon si City Treasurer sa incident report, parte sini. Sa number 6, 65% sang ilang nga basic pay ang sara nga mabaton sa mga empleyado sa Bacolod City nga qualified para sa performance-based bonus o kun PBB. Samtang, probinsya sa Negros Occidental ang maga-process man sang releasing sang PBB sa mga empleyado sini. Nabato na sa Bacolod City ang memorandum gikan sa Department of the Interior and Local Government nga nagasiling nga ang syudad qualified sa paghatag sang PBB sa mga empleyado para sa fiscal year 2023. Sino kay Attorney Mark Mayo, ang City Administrator, 65% sang ilang basic pay ang iga-release. Ginsiling man ni Mayo nga ang City Budget Office amo magapatod kung sino ang mga kwalipikado nga makabaton sini. Mayara man sang magabaton sang prorated bonus base sa ila kadugayon sa serbisyo suno kay Mayo. Samtang ginsiling naman ni Attorney Rayfrando Diaz, ang Provincial Administrator sang Negros Occidental, nga eligible man sa PBB ang mga empleyado sa probinsya. Ang deficiency lamang sa probinsya ang compliance sa ARTA certificate filing. Sila mag-file sa appeal para diri. Ang probinsya mag-proceed sa pag-process ang supplemental budget
para sa PBB. Ini ang 50% sa basic monthly salary sa mga permanent kag casual employees. Nabato na naton officially ang memorandum from our DILG in which na state dira nga ang local government of Bacolod na qualify for performance-based bonus for fiscal year 2023 which is 65% no nga category sa ilang basic salary. Without prejudice, we will file an appeal. No? We are compliant with ARTA. No? So we were expecting with the SGLG passing dala ng tanan. But it happens na hindi galit. So we will just have to comply. So 50% and hopefully lang ma-reconsider and ang 50 na 1% ma-65%. But we will not anymore wait. No? Kung 50% na gidman lang, I think our employees are already eager to receive it as soon as time possible. So next week, no, Tuesday, we are already submitting to the Sangguniang Panlalawigan a request for supplemental budget for this purpose. Sa number 5, kawatan sang Vendo car wash sa Bacolod City, dakop sa CCTV. Makita ang lalaki nga nakasuksok sang itom nga jacket kag shorts nga nagtakla sa pader kag nagapanilag. Mga pasado las 2 ang kaagahon sa tung Oktubre 27 sa Purok Pag-asa, Barangay Tangub sa Bacolod City. Samtang nagalakat sang mahinay, nagsuksok ang lalaki sang face mask. Nagpadulong ang lalaki sa Vendo car wash kag ginkakas ang bilog nga coin slot box sang Vendo. Ginbitbit ini sang lalaki sa iya pagsaka liwat sa pader, pagwa sa compound. Sunod sa tag-iya may unod nga ginabulubanta 3,000 pesos ang nakawat nga Vendo car wash. Nagpadulong na ang tag-iya sang Vendo sa Bacolod Police Station 8 agud magpa-record. Ginaimbestigaran pa sang kapulisan ang insidente. Sa number 4, pagkapatay sang 6 anyos nga bata sa encounter sa Moises Padilla, masubo nga hitabo suno sa alkalde. Bulig ang na-release na. Masubo nga ang wala labot nangin casualty. Inisuno kay Moises Padilla Mayor Elia Garcia Yulo angot sa pagkamatay sang anom ka tuig nga bata sa pagbayluhan ng lupok sa encounter sa tunga sang militar kag NPA. Suno sa alkalde, tigayo na nga nakapalabot sang bulig ang banwa. Ginpabalsamar ini kag ginhatagan sang lungon. May 5,000 pesos man nga cash assistance gikan sa banwa. Pero wala labot diri, nagpalabot man sang bulig ang talatapan ni Congressman Dino Yulo kag ang Office of the Vice President. Personal nga nakaistorya ni Vice Mayor Felix Mafias Yulo ang ginikanan sang bata suno sa alkalde kag ginsaysay sini nga nagpanago gidman sila sang pagbayluhan na isang lupok. Ginreport may igo sa ulo ang bata. Nagpatigay na sang forensic examination ang scene of the crime operatives. Ginsiling sa pamuno sang 302nd Infantry Brigade nga si Brigadier General Jason Humawan nga samtang yara sa area sa Barangay Quintin Remo ang mga soldado ang ginatake sang rebelding NPA. Sunod sa iya, gindepensahan sa mga soldado ang ilang kaugalingon samtang ginadumduman ang mga sibilyan sa palibot. Ang tuyo nila ang mga ipalayo ang mga rebelde kag iga-secure ang komunidad. Ginakondena na sang militar ang hindi makatawo nga ginbuhat sang CPP, NPA, NDF. Ang pag-atake sa tropa sa lugar nga puno sang pumuluyo kag nagbutang sa delikado sang ila nga kabuhi. Why man siguro sa buang nga magtiro sa bata. So, ang muna ang masubo lang daya kay ti ang mga inosente kaswalty. Ang muna ang masubo kita.
Sa number 3, abandonado nga auto nga may mga dugo nakitaan sa higad sang kampo sa Hinigaran. Isa ka abandonado nga Hyundai Accent nga nagaduag gray ang nakitaan sa higad sang kampo sa Sitio Suol, Barangay Gargato sa Banwa sang Hinigaran, Miyerkules sang hapon, Oktubre 29. Nagalapta ang dugo sa sulod sa salakyan kag buka ang windshield sini. Nagwa sa investigasyon sa Hinigaran PNP nga posible hindi sa lugar ginbuka ang windshield. Bangod wala sila sa may nakita nga mga traces sang mga buka. Posible nga buka na nga danang windshield sang gindrive padulong sa lugar. Makita sa sulod sa salakyan ang pila ka mga personal nga gamit, parilyahan, icebox, kasirola, tumbler, aluminum foil, botelya sang soft drinks kag iban pa. Ginkilala sa otoridad ang tag-iya sa salakyan nga amo si Christine Joy Dignadice, 42 anyos, taga Canetown Subdivision sa Barangay 19A, Victoria City. Isa siya ka freelance businesswoman kag nagabaligya sang mga beauty products. Base sa online verification portal sa Professional Regulation Commission, isa man ka registered nurse ang tag-iya sang salakyan. Sunod sa mga himata nga nagpadulong sa Hinigaran PNP, las 5 sang kaagahon, Miyerkules, sa naghalin si Christine Joy sa Victorias kag tubtub karon wala pa makapauli. Unattended naman ang iya nga cellphone. Sa karon naga-backtracking ang kapulisan sa CCTV footages sa dalan nga posible ginagyan sa salakyan kag padayon pa nga ginausisa ang ulihi nga na-contact kag nakaupod sang biktima. Sa number 2, PUV drivers, konduktor, dispatcher sa Bacolod, ginpaidalom sa drug test. Anom ka jeepney drivers nagpositibo sa paggamit sang illegal nga droga. Ginpaidalom sa random drug test subong nga adlaw ang 100 ka mga drivers sang bus, taxi, tricycle kag jeep pati na konduktor kag dispatcher sa northbound terminal sa Bacolod City. Base sa resulta, anom sa ila nagpositibo sa paggamit sang illegal nga droga. Ang 4 nga nagpositibo amo ang driver sa modernized jeep, samtang ang 2 nagamaneho naman sang traditional jeep. Iga-subject pa mga nagpositibo sa confirmatory test. Ipadala ang resulta sa mga nagpositibo sa laboratory sang Philippine Drug Enforcement Agency sa Cebu. Ginkompiskar sang Land Transportation Office ang mga driver's licenses sang mga nagpositibo kag samtang nagahulat sa resulta sang confirmatory test, temporaryo nga hindi sila anay makabiyahe. Ginpatigan ang drug test ng katapos ang LTO Negros Island Region o parang Highway Patrol Group kag PIDEA bilang kabahin sang Oplan Biyaheng Ayos para sa Undas 2025. Sunod sa LTO, magapadayon ang random drug testing sa mga drivers sang pampubliko nga salakyan agud mapasiguro ang safety sang riding public. Kag sa number 1, area nga apektado sang ethanol water waste spill sa Negros Oriental nagalapad. 17 na ka mga barangay sa Manhuyod kag Bai City ang apektado. May report si Romeo Sobaldo. Ini sa karon ang sitwasyon sang Bais Bay sakop sang Manhuyod kag Bai City sa Negros Oriental. Ang sadtuan ay malaparaiso nga itsura sang baybayon, subong nagapanggitom na. May mga patay nga isda nga naga-inutaw-utaw sa dagat. Nagausbong ang baho sang molasses gikan sa water waste pond sang Universal Robina Corporation kung URC Ethanol Distillery Plant nga nagkadto sa baybay. Gani ay nagapangsalom sang pakinhason nga si Arnel Acabo, wala anay makapangsalom. Ang iya ginatawag nga 7-Eleven sa baybay o kung mobile sari-sari store sa dagat, wala naman makahalin sa hunasan. Hindi anay pwede makapangisda, hindi man pwede makaduan sang turista ang popular nga sandbar bangod sang ethanol water waste spill. Bangod wala sang income,
nagapang utang lang sa anay, tubtub makabawi. Utang lang. Utang? Oo, utang lang kami para hindi na bigas. Oh. Mahirap talaga. Wala kami walang income araw-araw. Residente siya sa barangay Kampuyo sa Manhuyod, isa sa mga natamaan sa ethanol water waste spill. Hambal sa mga upod niya nga mga mangingisda, saksi sila sa kadamo sang patay nga isda nga naglapot na sa sandbar. Dito, yung dati mayroon. Pero ilan lang. Pero doon sa White Sandbar, dami. Ang dami patay na isda, Maraming patay. 7 ka mga coastal barangay sa Manhuyod kag napulo naman sa Bae City ang apektado sang ethanol spill, pero parayon pa nga nagalapad ang apektado nga area. Sa statement sang URC Baes Distillery, ilagin siling nga ang sunod-sunod nga mga linog pati na ang mabunok nga ulan ang rason sa pagkaguba sang ilang nga dike, gani ang wastewater sa ilang nga pond nagkadto sa dagat. Nagakooperar na ang kumpanya sa DNR kag voluntaryo sila nga naguntat sang ilang nga operation matapos ang insidente. Kaina sa Manhuyod, nagtipon ang mga mangingisda nga apektado. Nagpila sila para sa mga family food packs nga ginapanagtag sang DSWD. Isa sa ila si Arnel, para sa iya pang piyan-piyan ng inianay sa mga parehas niya nga wala sang income. Sunod sa town administrator nga si Richard Andaya, inisyal pa lamang ini nga bulig para sa mga apektado nga mga mangingisda. Hindi siya maka-sustain kay ang effect ani, so dugay ang epektuhan. Livelihood kasi. Ang livelihood nila panagat kanya unsaon na pagkuan kung dili maka-recover dayon ang atong kaning dagat sa Aminado siya nga long-term rehabilitation ang kinahanglan para makarecover ang kadagatan kag ang mga mangingisda. Ang Manhuyod kag ang lokal nga panguluan sang Bae City nagaplanong magdeklarar sa state of calamity para may ibulig sa mga apektado nga mga pumuluyo. Ini ginatilugan ko sa karon ang parte sa barangay Kampuyo sa banwa sa Manhuyod sa Negros Oriental, ini isa ka mangrove area. Sa tuanay sunod sa mga mangingisda, normally ang kolor sang tubig clear o kung agaw-agaw blue. Pero bangod sa natabo nga leak sang ila sini nga waterway sang ethanol distillery plant sang URC, nag-agaw-agaw itom na karon ang kolor sang tubig sa kung saan o babalik sa normal ang tanan-tanan, inaang wala pa may baluan. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, problema sa tubig sa eskwelahan sa nabukid nga bahin sang hinubaan sa karon ang nasolusyonan. Ini kasunod sa pag-install sang 6 kV solar PV hybrid system upod ang water pump. Yaring report. Napahamtang sa nabukid nga bahin sang hinubaan ang Damutan Elementary School tungod ginataasan o kunyara sa ibabaw sang bukid sunod sa teacher in charge nga si Julibeth Jesalva. Mayor nga problema sang ila eskwelahan ang ila nga water source. Paatag niya, wala na sang iban pa nga kuhaan kundi ang sa pinakadalom. Major problem namon since day one hasta subong ang amon gigyapon nga water source since ang amon nga eskwelahan ara siya natungtong sa top of the hill, so bali ang dalom namon is banglid na gid siya, so nabudlayan kami sa amon nga water source dito. Sinilamang natigay ng installation sang 6 kilowatt solar PV hybrid system upod ang water pump sa eskwelahan. Ini nga bagay ang dako nga bulig sa ila, labi na nga sabat ini sa ila nga problema sa tubig. Bangod may nagakaigo na nga supply sa tubig, mas ma-promote na nila ang hygiene sa mga kabataan. Kasubong man ang mas safe nga paghanda sa pagkaon, labi na nga nagapatigayon sila sa school-based feeding program sa ilang mga estudyante. Dugang pa sang eskwelahan, mas mapaayo pagid nila ang ilang gulayan sa eskwelahan nga isa man ka income generating project nila. Ma-push through ang tanan nga projects sa school because nahatag na ma-provide sang NYLI ang major na need, like for example sa water. So what are the projects nga connected sa sila nga needs sa school? Ma-continue namon ang gulayan sa paaralan, which I think maka-benefit siya not only
teach not only sa teachers but sa students. Kay of course, and everyone knows nga Damutan is a mountainous area, and ng damo estudyante ang mga IPs and para sa farming na sector. Natigayon ng installation sang 6 kilowatt solar PV hybrid system paagi sa Project Reconnect sang Negrosanon Young Leaders Institute o kun NYLI upod sa partnership sang DepEd Negros Occidental. Suno kay Colleen Awit, Program Manager sang NYLI Climate Solutions Center, sarang mahatagan sang supply sang kuryente sang na-install nga solar PV hybrid system ang bilog nga eskwelahan gani mas mapasanyog man upo diri ang digital kag learning activities sang mga kabataan. Ang Project Reconnect isa ini ka collaborative initiative nga nagatuyo magduso sang greener kag mas sustainable nga palaabuton. Kag of course kita naga-shout out sa ating mga live viewers kay Sir Nene Grande, kay Jers RDO Marquez. Maayong hapon Digicast kag Ma'am Barbara, keep safe lang ta always. Kag kay Maria Fe Panaga Baredo, good PM Digicast Negros, good PM Ma'am Barbara. Shout out kay Mr. Manuel Caserba Jr. from Hong Kong. Blissful Thursday to everyone. Good evening man kay Irene Dusaban. And of course, kay Sir Romel Mahilom Galio. Kag kay Maricon Songkip Valladores. Maayong hapon Digicast Negros kag maayong hapon Ma'am Barbara watching from Fairview, Quezon City. Kag kay Chi CJA. Good evening, Digicast. Kabay pa, wala ulan sa fiesta minatay. Amo man ang ako nga pangabayta ni hindi lang mag-ulan. Kay Miss Jocelyn Cappadocia. Good evening, Ma'am Barbara. Pa-shout out naman kay Jester Jessa Giselle Bagtok. Lolo Rene. Kag sa amon cute nga apo, Jasleen Faye. Good afternoon, kag shout out sa inyo tanan. And good evening man kay Irene Dusaban. Kagamuyadong top 10 stories of the day, tubtob sa Lunes. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.